Mga kapuso, liwatan naman tutukan ang mga istorya sang inspirasyon kag kadalagan. Mga istorya nga pwede mangin ehemplo sa iban. Ina nga may istorya ang hatagan naton sang tion nga mapasalida para magserbi nga giya sa aton kauturan. Tanan kita, may ara sang misyon diri sa kalibutan. Nagaserbisyo ako, sa 7 anyos pa lang ako, bilang akulito. Nag-join kami sa Lectors and Commentators Ministry, hasta subong nagserbisyo man kami gyapon. Ang akon gid inspiration is Jesus kag Mama Mary. Out of 41 members of the catechetical ministry, I am the only youth catechist. Kalabanan sa oras ko, ginhatag ko para magtudlo sang catechesis sa mga kabataan. Kag kalipay gid sa akon tagipusoon nga taga-abot ko sa eskwelahan, nga layo pa lang ako, makita nila kag tawgon nila ang pangalan ko kag maghambal. I love you sir, I miss you sir, mga musta kag magkupo sa akon. Isa sila sa mga inspiration ko nga aga padayon ako sa pagtudlo. Hindi common makita nila pamatan-on nga katekista. May rason gid pa si Lord nga ara ko subong gatudlo sa ila kag ga-guide. I wanted to touch their lives in my little way so that they would know how to love and serve God. Sa kabuhi, madamo ang aton pagtilaw. Pero dapat ang pagtuo naton mas galabaw. Pero may magsunod kag magsalig sa Dios biskan hindi mahapos. Kaysa ulihi, mga pag-antos ninyo miyara gid sang pulos. Hindi magkabalaka. Pabasko ga ang imo pagtuo, paglaom kag paghigugma. Padayon lang ang magtutok mga kapuso tungod base ang isa sa mga istorya nga amon ipasalida, ang manginsabat sa madugay mo na nga palamangkutanon. Kag sa mga kapuso ta nga may mga istorya sang pagtuo kag pagbangon sa tunga sang mga pagtilaw. I-share diri sa amon para maging inspirasyon man sa iba.